Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 55. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinari na kita sang panahon sa aton nga linya. Oy, si Sir Melvin Tiero, ha? Sir Melvin, maayong gabi. Yes, Action Brian, mayong gabi man sa imo kagay. Ini nga ito niya pinakawaling alakat sa panahon na Disyembre 19, 2020. Sa kabilugan, may tatlo kita ka weather system nga nag-apekto sa aton nga pungsod Pilipinas. Kagang aton ginabantayan nga tropical depression nga si Vicky, ginabana-bana base sa tanan nga mga data, mga 135 kilometros east-southeast ang Puerto Princesa City, Palawan. Sa coordinates nga 9.4 degrees north, 119.9 degrees east. Kag may kabaskugon nga hangin, 45 km per hora malapit sa sentro, kag may pagmadlos tubtob 55 km per hora. Magagiyo si Vicky pa west northwest nga direksyon sa kadasigon nga 15 km per hora. Kag telen sang frontal system ang padayon sa gihapon nga nagapekto sa southern portion sang Luzon. Kag northeast monsoon o konamihan ang nag-apekto man sa northern kag central Luzon. Maka-experience ini sa gihapon ng southern Luzon, ara sa gihapon sa tropical cyclone wind signal number 1. Ang northern portion sa central Luzon, sang Palawan, sumuman ang Calamian, Kagkuyo, Cagayan Silyo, kag Kalayaan Island. Ini nga sa gihapon nga malugar, maka-experience siya sang mabagyon sa gihapon nga panahon. Ang Negros Occidental man lakip na syudad sang Bacolod, maka-experience kita sang kasarangan nga panahon kay may tinuon lang nga mangin maglugalo mo naton kalangitan, sumuman mga lapta-lapta man nga mapagulan o kung pagpangilat man kag pagparagob nga dulot man sang amihan. Kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa namin na nasidlangan ang naga-impluwensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan, may kasarangan tubtob mabulo-balot. Ang adlaw nagtunod alas 5:31 kay nakamagabutlak alas 6:01 buwas sa aga. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Padamong salamat kag mayong gabi Selwan. Sir Melvs? Masunod nga mga inadlaw so far, kumusta kita Sir Melvs? So far, Action Brian, ko lang taon naton, do makabig naton wala nakita sa nga makita abi nga mga tropical cyclone nga nagaporma sa aton nga Philippine Area of Responsibility nagasunod kay Vicky. Magluwas kid lang sa nga nagamatamat na kusog nga aton amihan. Amoy na nagaprevail subong sa aton. Pero so far, wala kita kabalakan sa pagkagwa na ni Vicky sa aton nga Philippine Area of Responsibility. I see. So, sinigaling nga si Mana, labi na gid pag sa ulog tas ang Pasko, bisan di ta katipon-tipon, gid medyo aliwalas palibot ta Sir Melvs na? Yes, kabay pa nga wala na sa magasunod sa kay Vicky Action Brian. So Melvs, salamat. Mayong gabi, Merry Christmas, sir. Thank you, sir. Salamat, Action Brian. Yes, sir. Sa balita, sa aksyon. Kalokampante kita, no? Ang pagsaulog sining Paskwa, medyo hindi maulanon, pero may mga pagkambyo, no? Hindi gid man naton mapaktan ang lakat sang panahon
ulo alerto lang gid kita no sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kagabakyasan. Alerto lang 24/7. Action firing line. Antes pa naman ng tanan makaaksyon ang aton gid iya nga panaming sa matag adlaw nga tanan ang pagpangamuyo batok sa anuman nga balatian, disaster kag iban pa. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 2 na subong nga adlaw, yari kita sa Sabado, Disyembre 19, 2020. Mayara na gid lamang kita sa nga anom kaadlaw ang nabilin kag Paskwang Pasko na. Samtang 13 dias naman ang nabilin, magasaylo na kita sa panibag-o naman nga tuig 2021. Ano naman ayhan ang mga pagpanghangkat ang aton sining nga atubangon mga kaaksyon. So kung pagpanghangkat lang ang pagpangamuyo naton, nga kontani maayo gid lamang para sa aton tanan. Una sa balita. Una sa aksyon. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining nga Facebook page sa aton sining nga Facebook page. Kay type lang dira actionradyobacolod.com.ph nga pwede nyo gid i-click, share kag likes dira mga kaaksyon. Bisita man kamo sa aton nga web dito kay maka-monitor man, makabasa pa sa Twitter account kag sa YouTube. Sa mga texters naton yaring numero 0963-757-0874. Sa aton sining nga mga viewers dira, hangyo lang ako 2 to 3 liners lang sa inyo sining mga opinion kag greetings kay para mabasahan tagid ang tanan nga mga mensahe. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. On board na, Top 9 ang takna sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective.
Balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Halong gid mga utod naton sa kalayo. Sini nga simana daw asod-asod nga sunog ang nagluntad diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Action firing line. Ang inyo siri bala nga mga kingke dira kung may nagausar kingke dira so far diri sa aton duay nagidman no? Kandila or katol para sa pangontra lamok abi kag ang mga daan nga mga electrical wirings nyo dira bala amo ning delikado gid kay mainit pagkatapos mang ulan may hangin-hangin gasagod-sagod nagbukas ini siya ti sumiga kalayo ang resulta kay nasa tangob may sunog dagligan nga adlaw sa barangay Jess tinagahinampot pa kidata daan niya Action Henry sa kwan sa bagong tuig kag Pasko pagkatapos sa sunugan kay Muya. Action firing line. Oo, ang iban apisar sining pandemya nagapaninguha gid nga makatipon-tipon kwarta para makabakal-bakal sa kinahanglanon ro regalo sa kabataan, no? Maidulot sa ibabaw sang lamesa sining Pasko 24 sa gabi kag inabalang makit-an nga bisan nagakalisod kita sining COVID-19 dapat magayuhom kita gyapon kag maghalong gid ti kun masunugan kapag gid ay kapuraot sang sitwasyon sina Action firing line. ang lain pa na kung way ka dayon sa iluhan bla kon din ka maulo star for a while nga way ka puloy-an tidto kaya sa evacuation center tindi mo ya ma-feel gid yang matudtuod nga Pasko sana kay hindi man imo balay nagda-temporaryo ka lang dira pinagalalong gid ka mo na Action firing line. aray di na masulit pa mga sunog-sunog sa aton diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Sa iban nga balita lokal, aksidente. At aksidente, ihaw kadamo, gid kagabi, to blangin mention to sa inyo, gin flash, nga may isa ka aksidente nga nagluntad sa area sang Talisay, dalagita to dila sa sang jeep o hinahinay lang mga jeep da. Action firing line. Tidisgrasya gid to, kag kay na sang aga may naghulog man nga tricycle driver sa Talisay, manibla mo. Patay man niyo. Action firing line. Ay nano nga sitwasyon ini. Pag hinahinay lang kadanlog sang dalan naton mga kaaksyon. Samtang halalong man ang aton sa mga delivery van sa mga may mga stores, sa bangko, mga pawn shops, halong-halong gid. Kaysa mo sa nga mga dinag-on, plus nga medyo nagapuraot gid sitwasyon ta, diri man ni nagagwa action hands ang pagpang-hold up. Action firing line. May hold up nga nagluntad sa syudad sang Kabankalan, no? Isa ka van nga naga-deliver guro sa ano nga mga goods ini. So ang iban dira paghalalong gid. Kung wala ka mo gwardyada, dapat may gwardya. Kung wagin man gwardya temprano pa medyo polo panirado na. Hindi man pundo sang kwarta. Kung may ara gid man, irikta dayon deposito sa bangko. Action firing line. Kag hindi magkumpiyansa gid sa mga tawo dira sa palibot, no? Kay nga subong ang mga tawo kung may nagid paaliwansan nga makakita sila kwarta, income sa legal nga pamaagi, pwede ni sila maghimo yung pagpang-hold up labi na gid ko may ara sang criminal instinct kag inangway naman niya kulba bla. Oh, sus ko ang mga tawo, sigurado ko mang hold up gid kag para makakwarta gid lamang. Action firing line. Amo nang bulobodlay dira mga kaaksyon and ang iban karon nga pagpangalagad naton sining iyang gabi i-check naton karon dugay-dugay kung kumusta ang syudad sa Bacolod kung COVID-19 ang paghambalan mga kaaksyon because nga naga nubo na gid man no ang aton sining inang numero sang kaso kumusta kita diri sa Bacolod check naton karon ang aton sining pinuno sang AOC nga si City Administrator Emang. Action firing line. Sintro diring Bacolod mo. So kung isipon gid naton kinanglan ma-inform naton ang Pumuloyo hindi lang Bacolod kundi bugos nga probinsya sang Negros Occidental kung ano ang aton estado diri para kung luyag nila nga magpadulong diri kag magpamalaklon sining Pasko libre sila kag hindi dapat makulbaan. Action firing line. I-check taman ay karon action na hands. May 3 ka mga hospital diri sa syudad sa Bacolod ang nagkaladakpan ngang ila sini higko ini mga hazard dose bala nga mga higko sa hospital
nga hindi dapat pag ipanghaboy sa sanitary landfill, oy ginapanghaboy dito iya. Action firing line. Di kadelikado sini. Ginreklamo sila sang IPM nga amo ining kontraktor sang basura naton diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Action firing line. Kung isipo naton ng tagsa-tagsa ka mga hospital, basta gani delikado kag mga higko dira like mga dugo, mga injection, kung ano pa dira pasensya sa nagapanihapon, why na action hands ginapadala sa pagpanghakot sang basura? May kaugalingon na sila nga ginadeposituhan dira or kung gusto nila kwa sila sang third party dira nga bayran nila kung paano ina dunuton ang inang mga delikado nga mga higko gikan sa hospital. Action firing line. Prangkang istorya basta higko basta hospital gani nga mga gamit wa isang limpyo dira labi na gid ko na usar na action hands dibla. So dapat i-secure ina sang management sang hospital. May 3 ka hospital dis Bacolod yung ginreklamo kag ginmitinga naman sila gani. Why man lang sang ano nga pinalidada ginpang remind lang sila. Action firing line. May lang gani kayong sanitary landfill dito sa Barangay Felisa Action Hands. Wala na to sa mga inabala nagapamasura. Gin-stop sila nga mamasura mo kay bangod sining COVID-19. Kung why sila gin-stop karon, basi may mga viruses ato nga mas delikado pagid. Ay, kundi madisgrasya ang mga tao. Action firing line. Bisan hindi man halin sa ospital nga higko, basta basura, delikado ginaya. May mga utod kita nga nagapangabuhi iya sa pagpamasura, mga kaksyon. Action firing line. Sige, ang iban nga balita diri sa aton sa Negros Occidental, i-check naton diri kay sa probinsya sang Negros Occidental daw may pinasakaay kaso na di subong. Action firing line. Sa nagligad Bacolod ang sadyang pinasakaay kaso subong ang Negros Occidental may ara naman. Abogado nagpasaka kaso sa Office of the President bato kay Governor Lacson gid mismo sa CSC man kag PACC. Ginaktuhan ang among nga kaso, mga kaksyon. Ano ini? Ano nga kaso? Ani karon bi plastar tani with action Marlon Henovia. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, amo nang hulo balanta sa balita lokal karon dugay-dugay. Tonight, mga kaksyon, mang lagaw-lagaw kita ginagmay lang dito ya sa national. Pwerte man si Vicky ho, bisan daw hindi man siya mo nakapersado pero may ginbilin gid nga kahalitan dito ya sa Leyte. May duhagid katawo to nga ginbilin niya nga nagkalamatay. Biktima ya sang landslide, mga kaaksyon, sa may barangay 4 de Agosto, no? Dito sa Leyte ini. So subong may mga retrieval operations pa nga ginahimo ang mga rescuers, mga kaaksyon. Ti posible nga may nagkalabilin pa sining landslide nga ini. Action firing line. Pwerte iya nakapintas sining 2020 nga tuig, mga kaaksyon, para sa aton diri sa kalibutan, na grabe iya. Action firing line. Ang iban nga balita sa lokal o kon sa national, mga kaaksyon, ginklaro diri ni National Task Force against sa COVID-19 Chief Implementer, mga kaaksyon, kag Vaccine Czar nga si Carlito Galvez Jr. nga wala sang mga public officials involved sa pagbakal sang bakuna sang pungsod Pilipinas para gamiton naton diri. Action firing line. Suro diri kay Galvez, mga kaaksyon, may ara ya sang husto nga proseso diri kag wala di kalabot-labot ang mga nagapungko nga elected officials sa gobyerno. May labot lang sila guro sa pag-approve no? Dira sa Kongreso. Pero asto iya sa mga ginatawag naton pagbakal, ang pag-procure abi, mga kaaksyon, wala sang isa nga mga miyembro sa Senado man o kon Kamara nga naga-intra diri according to Galvez. Action firing line. Kabalo ka nagwa ang result o kon report rather, mga kaaksyon, information, may mga pagsuspetso diri nga posible may kickback nga natabo kung nga wala nakabakal ang pungsod Pilipinas sang 10 million doses, mga kaaksyon, gikan iya sa producer nga Pfizer. Action firing line. Ang Pfizer dan isa ini sa madamo lang nga naga-produce sang o naka-produce ining vaccine nga ini nga sa laligan gid, no? Sa laligan gid ining Pfizer nga ini, mga kaaksyon.
Tiginalagas man kunta ni isang pungsod Pilipinas nga makabakal dito. Ti daw na alang-alang. That's why nga lumusot ang information. Ay, basi may mga nag-ililintra di kag naulihin ni kay basi may ara pa sinipaay sang pundo di sang gobyerno. Action firing line. Pero tino mo na ning sistema ta subong sining COVID-19 makulo kickback pa kita da. Oh. Action firing line. Pero mo lang gani suspetso gid lamang. Paagi sunod diri kay Galvez ang pag-procure mga aksyon ginatawag ini iyang ginpaagi sa International Procurement Agreement. Sa diin mga aksyon nga multilateral ang pagtigayon sini kag may ara dire sang partnership ang mga ahensya sa gobyerno kaangay sang Department of Finance. Action firing line. Ti inayap intragid sila kay sila ning kuan sang pundo, sila may ideya sang pundo. Pero as toya sa mga public officials nga gaginawa subong nga information, wala suno kay Galvez. Action firing line. Ati maayo, hindi tanay pagintrahan pamulitika, hindi tanay pagintrahan sang korupsyon kay nga kinahanglanon ining bakuna diri sa pungsod Pilipinas para nga makabalik kitas normal, makabalik man ang aton sining ekonomiya. Action firing line. Nagwa ining report gikan mismo kay Senador Kiko Pangilinan. Mga ka-action, in fact, gintawag niya ini Action Henry nga hindi kay kickback, kundi kickvac. Kick vaccine. Parte mo na. Tilang tawon ta ini Tantawon ta ini mga ka-action, bausus ko ini mga tao, bla. Amo-amo na ning sitwasyon ta nga daw ga lalaki na kita may mga corruption pa sini daw kahuluya na gining ila, no? Action firing line. Sige, ang COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas subong mga ka-action, yara na sa 458,044 kag ang bago subong adlaw 1,491. Ang nagapabilin nga aktibo ara sa 28,047. Ang nag-alalayo 421,086 kag ang patay ara na sa 8,911. Action firing line. Sa bugos iyang kalibutan mga ka-action, Sabado subong maki-update kita sa inyo. Ang patay subong sa bugos nga kalibutan naglabot na sa 1,681,079. Action firing line. COVID-19 lang na, way na maisip diri ang way labot sa COVID-19, 1,681,079. Ano bala nagapanguna gihapon nga pungsod? Mga ka-aksyon, may pinakadamo nga patay. Of course, ang United States of America, ang USA mga ka-aksyon. Ang patay to sila 320,845. Action firing line. Nagasunod, grabe nga patay, no? Nagasunod diring Brazil ara sa 185,687. Ang pangatlo diri amo ang India nga may 145,161. Pang-apat diring Mexico nga may 117,249. Ang panglima among Italy nga may 67,894. Ang UK naman pang-anom 66,541. Ang France ara sa ikapito 60,229. Ang Iran pang-walo 53,273. Pang-siyam ang Russia 49,762. Pang-napulo ang Spain nga may aras ang 48,926. Ay pang-11 dire amo ang Argentina nga may 41,672. Kagang ika-12 dire amo naman ang Colombia nga may 40,019 mga ka-aksyon. Action firing line. Kwerte iyang patay sining nasambit iyang COVID-19. May ara lang ko dito sa pungsod Chile mga ka-aksyon. Ang ila sining presidente nga si Sebastian Pinera ginpabayad action hands sang penalty nga $3,500. Grabe, presidente nila ha. Pinabayad nila sang $3,500. Kung i-equivalent ta or i-transfer ta diri sa aton sini nga Philippine money, 168,206 dako no. 168,206.
Ano ang sala sang ila sini nga presidente dito action hands? Action firing line. Abi mo, ang sala niya kay nag selfie lang siya action hands nga wala sang face mask. Action firing line. Amo na ya ka grabe ka strikto yang Chile sa ila sining ila sining yang pag-implementar sang no face mask of policy dito sa ila. Paano nga wala siya nag face mask kag paano siya nag selfie? Abi, kag nag-viral ini sa social media. Kay nagalakat ining presidente dira sa ila sining beach mga kaksyon lapit sa iya sinipuloy-an. May isa iya ka bystander, babaye, ang nagpalapit sa iya ka nag-ayo action hands nga magpa-selfie or magpicture gid lamang. Because he is the president, tisinugid siya abi nga magpamalibad. Dito sa Chile din action hands, hindi amo na iya kahugot ang bodyguard sang presidente. Unlike diri sa aton iya nga ang presidente, ang layo mo sa isa ka kilometro, do hindi ka papatamwaon sang ila presidential, guard? Presidential, PSG, security guard. Action firing line. So dito sa ila, nag-selfie man ang pobreng presidente. Without knowing niya, ay gumawa, kag nag-viral sa social media. Sos, gin batikos, gin pabayad, gin siya, sang ila man dito, kaya may layik sila mo, no? Nagbayad ang presidente way sang anuman nga duro istorya, nagpangayo sang patawad, kag nagpangako nga hindi na siya magsulit pa mga kakson. Action firing line. Ang pungsod sininila karon may ara sang 581,136 ka kaso sang COVID-19. Ang patay sila dito 16,051. Action Brian Warden. Action firing line. Last 21 Action Radio, Philippine Standard Time, diri sa aton sa Negros, kag syudad sa Bacolod. So far, kung aton gid panilagan, tuman kanubo na kay kahapon as of yesterday. Daw may ara lang ganing isang isa ka kaso, I'm not pretty sure ha, pero isa ka kaso ang syudad sa Bacolod, kag ang Negros Occidental nagapanguna, pero tuman ka gamay nga numero mga kaksyon. Action firing line. Pero kadamo sa mga istorya nga nagaginawa, nga balantayan sa masunod nga mga sinimana sa Enero, abi, no? Kaya pagkatapos ang ginatawag naton bala pamalaklon, lagaw diri, lagaw dito, basi bala may madamo gid ang kabay pa nga waay lang, no? Kabay pa ako yan nagapangamuyo nga waay gid lang. Action firing line. Basi may nagkalatapikan or ani kay may party diri, may party dito. Kag kung ano na lang nga mga gakatabo subong sa palibot naton mga kaksyon. Bisan maghambal kita nga ginasunod sang iban nga mga tao ini, pero damo gidyagapon ang nagatipon-tipon. Action firing line. Damo ang nagatipon-tipon mga kaksyon, no? So kon amo na kanubo ang numero sa aton diri, kumusta na gid ayhan bala ang syudad sa Bacolod? Although nga hindi kita magkampante. Tibangon siho kita sa aton sining opisyales diri sa syudad. Kon damo bala, may gina-lockdown pita diri sa Bacolod, may ara pa bala sang nabilin pa nga mga na quarantine abi, or kabalo kita may ara pa sa mga positibo pagyapon diri sa aton mo. Pila na lang gid bala ayhan kabilog, kag ano bala ang sitwasyon ginaton sa Bacolod diri. Action firing line. Ang Bacolod, kung maglibot ka diri subong, ampal na naton every night ang traffic di hindi mahangpan, no? Perting traffic di halin sa aga-aga, uluod to, kag maghapon-hapon gid, no? Why man classic yun hands, di ba? Sa nagligad to, maka-experience kita sang grabe nga traffic, iya, bangod, nga may klase, puwerte ka mo, estudyante, mga private vehicles, kag mga pampubliko, taxis, ang iban pa, van, kung ano-ano na lang dira. Subong duway man klase, kag ang trabaho gani subong may ara sang work from home ang gani, pero tingala kita nga apwerti sa kadamo gihapon iya sa mga salakyan nga nagatuga sang trapiko. Action firing line. Kag hindi matago, damo nagalagaw subong sa mga mall, sa mga merkado, kundi hindi na lang, hindi taman sila mapunggan kay gusto man nila magpamalaklon, no? Pero despite nga damo ang nagalinagaw, ang numero sang kaso diri sa Bacolod like yesterday nagligad patuman kanubo
nagapakita lang nga aware naman gid man ang pumuluyo. Online sa firing line. Sa aton nga linya ang City Administrator sa Bacolod si Ma'am M. Ang. Ma'am, good evening sa imo. Advance Merry Christmas. Good evening, Action Brian. Good evening sa tanan mo nga mga upod kag sa aton mga tagpalamati maayong gabi. Aha, salamat ma'am sining tonight ma'am sining Sabado sang gabi maki-update naman kita no. Sa syudad sa Bacolod nagahilapit na ang ang December 24 ginahandaan ini sang halos tanan kay di naton matagong kamaturan. Damo na gid man nagalagaw-lagaw although nga tinaga-observe giman sila sang face mask, face shield. Sometimes mayroon sang violation sang pagbayular sang social and physical distancing pero do ka minimal na gid man. Nubo ang kaso nagligad nga mga inadlaw ma'am na basahan naton mabato naton information but so far kumusta subong ma'am gid ang status sang Bacolod ma'am? Well, kahapon isa lang aton nga kaso, isa lang gid ang aton nag-positive. And subong nga adlaw we have for today 5 ka new cases ang na-record naton sa EOC. But out of the 5, 3 na da ang halin sa aton BJMP, ini mga aton PDLs na gina-isolate man naton no kay maghalin sila usually may ara sang may mga cases kita nga naga-positive kay gina-check gina sila. That's routine sa aton BJMP. So may 3 kita dira nga halin sa BJMP. So otherwise duwa lang kita ni ang aton nga cases man. Okay, So ina ma'am naga-indikar nga so naganubo na I think in the 2-week period daw mga pila na ka beses nga tag 1 case a day kita daw nakatatlo na I think daw pila naman ka beses nga tag 2 cases lang kita. So naganubo na gid man ang mga angaton cases. Kaga base gro inang ganing tag 1, 2, 4, 5 nga kaso hindi na sila local transmission gid ma'am base may mga trabaho gina sila nga prone sila katama mo na. Actually, ang labanada Action Bri are either close contact or LSI or APORS na nagasulod di sa aton. So, for every time na may mga nagasulod nga mga LSIs, hindi gid ma-ibitar nga may ara gid naga-positive. Okay, timayo no kay maghambal kita LSIs kundi way pagid sila kalagaw kundi pagabot nila amo palang gid nagsulod sila di sa Bacolod so way kita dapat gid kulbaan daw nag-start kita sang mga sang mga Marso, Abril nga mga portion ma'am no kun amo ning status niya. Yes, daw mga sang pagsugod gid naton. Pagsugod gid the first case naton kay after sina. Amo ning naton mga numbers nga manakita subong sa as far as COVID is concerned. Nagapanubo na gid man kay naga-stabilize. And it only shows that ang infections, because ang spread ng virus, it's well under control naton. And we hope to be able to do it. Yapon, na mapadayon lang tani nga makontrol tala ang mga cases. Na although may ara pagidman, ma-isolate sa gilayon, kag ma-identify ta lang, ma-isolate, ma-trace ang mga close contact, kag ma-quarantine man sila. So that hindi na maglakta kag hindi na mag-spread ang virus. Pero diri sa aton sa Bacolod subong ma'am so far duway nakita sang way pakitaya liwat sang surveillance nga testing like sa ginhimo tato sa mga markets naton sa mga food deliveries naton kag iban pa. Actually, continuous ang aton nga surveillance testing. Okay. Right, kahapon, like yesterday, nag-resume ang aton nga surveillance testing atong mga wala na cover natin sa last time ang mga frontliners members ng PNP ang aton mga reheard kaga iban pa nga usually mga frontliners ang aton ginatapos subong sa aton nga surveillance testing. So gina-schedule ta lang Action Bri nga ginasigurado tala nga hindi magtingob kay may mga companies pagid nga naga-surveillance testing man hiwat man sila sa ila kaugalingon nga surveillance testing hindi man ta gusto nga magbinungan na tanan
kay base kung magulpihan naman kita nga naton yung mga logistics would be problematic. Aha. Pero may ara na kita ma'am pang subtest dabing ini mga utod naton nga why sila nagatrabaho kundi naglagaw lang sa mga malls naton diri nga nag-positive. May ara nga nag-attend sa mga parties, nag-attend birthday, nag-attend mga musina, tapos may ara gid nga may travel history sila sa mga mall or sa mga supermarket, grocery stores, may ara gid makita naton kay ina siya Action Bri nagagawa sa aton nga backtrack database. Okay. Kadako gid man sang bulig sang backtrack li ma'am no? Amo ning yes, definitely. Definitely dako gid kayo ang diferensya nga may ara kita backtrack Action Bri. Diri sa Bacolod sa ma'am daw damo na gid man nagalagaw no. Isa ka ehemplo naton sa reclamation naton dira sa SM mismo. Maybe siguro tanan hindi Bacolod non do kadamo na gid outside Bacolod nga nagakadto gid diri sa aton para magpamalaklon ma'am no. So ano ka stricto kita gihapon ma'am sining pagpatuman sa mga face mask kag facial diri sa aton kag iban pang health protocol ma'am. It's true nga damo na gid subong tawo ang mga mall, damo man mga activities ang sa mga mall plus of course ang aton subong mga retail companies may mga year-end sale, Christmas sale, talaga sa isang sale sa mga tao because may ara man mga bonus, they take advantage sining mga sale, kakadto sila sa mga malls, kag mag-shopping sila sa mga mga retail establishments ngayon. But sige lang gid ang aton monitoring, kag ang enforcement, kag ang pagpanumdum lang kag ang aton nga information dissemination, it's continuous. At least ang nagligad to daw lain gid man ikumpara subong daw nagkolokalma na gid subong nga may mga dala nga kabataan, may ara sang minimal katama nga may mga edad na nga nagalagaw subong sa mall ano. Yeah, that's true. And that is because sige ang aton nga pag-communicate sa mga mall owners and mall managers, ini mga tanan halos nga mga dagko nga establishments, mga supermarkets. Sige ang aton nga coordination na sa ila para nga ma-discourage gid kag mapatuman gid nato ng mga health protocols kay amo ning kinanglan ta subong hindi ta gusto nga may ara surge magkatapos ang holiday just because nag-complacent kita kay tungod nagkampante kita kag ginpabayaan nato ng minimum public health standards. So kinanglan sige yon ta nagyapon para mapaiway ang aton nga mga ang pag-surge pagsaka sang cases after sang holiday. Diri sa aton sa Bacolod may ara pagid man ta may mga barangay abi although nga ang lockdown subong niya ginahimo dala ni sa mga taglima kabilog nga puloy-an nga daw kalapit gid abi hindi na nagligad to nga daw bugos nga purok gina-lockdown gid naton may ari pagid man ta gina lolo lockdown abi ma'am sa sinema tinion. Yeah, continuous gyapon ang aton pag-lockdown sa mga households, no? Ang granular lockdown is still part of our strategy to contain the spread of the virus. Kaya kung hindi kita mag-lockdown, Action Bri, kag i-allow lang naton ang mga, especially ang mga close contact, nga maglagaw, may posibilidad kadako gid sang possibility kadako sang percentage abi nga nagka-positive ning aton mga close contact. So dapat kag-angay lang gid nga sila mismo mag-quarantine man until magwa ang ila results or until matapos ang 14-day period nga home quarantine sa mga close contact. Amo nang isa ka mga sa paagi man nga makontrol naton ang pag-spread ng virus. Diri sa aton subong ma'am duway naging man sa mga like before nga mga reklamo reklamo didto daw nakahangop na gid man ang pumuluyo ma'am no based sa inyo man da may mga pagpapanilag eksperyensya sa mga contact tracers naton ka naga-implementar sa mga lockdown ni ma'am no. Hindi magid na completely madula ang mga nagareklamo kay may ara hindi tagid ma-please ang tanan Action Bri. But so far ang mga tao naka-intindi gid kun ano ang aton nga ginahimo nga para man ni sa aton tanan kamayuhan. Kag nakita man nila ang epekto nga kung pabayaan ta lang
kag kung hindi kita mag closely monitor kag mag-implement sa mga health standards naton, ang matabo magasaka gid ang mga cases, kag it will be more disadvantageous para sa aton tanan. Okay. Because ma'am, lapit na gid man, subong grabe na gid man binaklanay di sa aton. Lapit na gid ang iba nagasulo sekreto, party-party. Magid ma'am, prangka ng istorya, ni gid man guro matago ina, no? Anong na lang ang advice naton sa ila, abi ma'am, para at least ang ginakulbaan sa mga official naton, kaangay man dira sa inyo, kaangay sa national, nga base sa bulan sang Enero magsaka saka jutay, ano, kabay pang hindi lang ang numero sining kaso sang COVID-19, ma'am. Yes, ang nagligad nga Thursday, may ara kita nag-meeting kami upod sa ato na DOH National kag sa DILG, ara si Undersecretary Vergeri sang DOH kag si Secretary Anyo sang DILG para mag-remind sa tanan nga LGUs na medyo striktohon gid anay ang pag-implement sang ato na minimum health standards kag aton mga health protocols, because Action Bryce sa iba nga mga LGUs, especially sa Metro Manila, nakita na nila ang pagsaka, amat-amat na pagsaka sang cases. Kag gina-anticipate nila na base may ara sang ginatawag na surge or ang gulpi nga pagsaka sa mga cases. After Hoy, nautod balikan naton si City Ad ang dugay-dugay. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Sige, di na ito mapakta ni nga sitwasyon no? Bangod mismong national mismo. Ma'am, balik dara sa imo, pasensya gid. Yes. Action Brian, nakita nila, for example, nga sa mga LGUs na may pag-aas na cases before, na nag-amat-amat na panaog. Na growth rate sa mga bagong cases, nag-negative na, sang nagligad, subong nakita nilang nag-reverse naman, nagkambyo naman ang trend. May positive growth naman, nakita ni, for example, Region 1, Region 2, sa NCR. So, na bahala man ang aton nga national government because of this. Kag ang mga bagong cases, nakita man nila nga may ara nga daw sustained increase sang new cases pagsulod sang holidays, no? So, ang ginimo nila is nagpatawag dayon sang tanan nga mga local chief executive kagin pa preparar ang tanan nga mga cities and provinces sang possible surge sang cases. So ang for example si Secretary Anyo naghambal nga dapat ang mga cities and provinces dapat naka-high alert. Naka-high alert kag ang mga warning and quick response systems dapat in place para nga ma-detect dayon kung may ara mga bagong cases, kag kung nagasaka or naga-clustering ang cases. So muni kag ang ginapa-emphasize pag yun bisan ang DOH as well as ang DILG man naga-encourage kag gina-direct ang mga LGUs nga mag-emphasize sa mga targeted messages. Ang mga targeted messages natin, for example, inang gina-discourage natin ang mga party-party, Christmas party, reunion. Ang gina-encourage natin is kung pwede, virtual lang ang Christmas parties. Ikadua, ang mga Christmas parties, ilimit lang sa mga members of the same household. And then, secondly, of course, ang mga gifts pag-give. Kaya sama ni ka mode of transmission man ni ang pasa-pasa sa mga gamit, hindi ba lagi na sanitize gani naton ang mga delivery na sa mga ginapang order naton kung may mga packaging abot, gina-sanitize pa ina. So mo ni mga targeted messaging nga dapat ginaliwat-liwat naton sa aton pumuluyo in view of the threat, may threat sang pagsaka sang cases after the holidays. Okay, kabay pa ginatanan ma-address diri sa Bacolod kag mamati gid ang Bacolod non para sa ikaayo na tanan-tanan. Ma'am, salamat gid, may gabi kag mabuhay ka ma'am, halong gi kita tanan ma'am. Thank you gid. Thank you kamuman, stay safe and stay healthy. Yes ma'am. Action Firing Line. City Administrator Maka-aksyon ang diri syudad sang Bacolod, dok kanami pamatian sang iya sining mga balita subong iyang gabi. Action Firing
firing line. Pero amo na hindi lagi kita magkumpiyansa no kay sa nahibalaan naton kag kabalo naman kamo tanan halin pa sa nagligad nga nag-umpisa ining COVID-19 hindi naton siya makit-an no. Nagaaway tani iya sang inabalang daw kuana halimaw iya nga abot may halimaw gid man. Action firing line. Gaaway kita sa hangin nga hindi ta makit-an amo ni kibot ka lang nagsulod sa amo ni nga persona na igo sa virus nga ini. So, hindi lang gid kita magkumpiyansa, no? Sining party-party nga ginahimo subong, gina-discourage sa gani, hindi id pwede. Pero kabalo kitang ibanda may ginahimo gid nga pagtililipon. Action firing line. Pero amo na halalong lang gid kamo. No, halalong lang gid kamo kay para hindi kita magsulit naman halin sa puno mga ka-action. Action Brian Borden. Action firing line. Pagbalik naton karon dugay-dugay makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad sambal kuna may 3 ka mga hospital diri sa syudad sa Bacolod ang nagkaladakpan nga nagapanghaboy sang ila higko. Inablang higko yang idibot silingon nga di sila pwede kahaboy sa sanitary landfill. Ginhaboy nila didto ang hindi dapat nga inughaboy nga higko kay delikado. Ano ini nga mga hospital kag ano ang warning nga agin palabot sa ila sa aton siri nga syudad mga ka-action. Action firing line. Karon pagbalik nato na sa aton siri nga pagpangalagad. Objective. Balanced discussion. Fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, 7:40. Maayong gabi lang sa mga utod at liwat nga nakatutok na si Noel Amar. Good evening, Sir Brian. Nag-monitor gid kami diri sa Niagara Falls, Canada. Salamat gid. Vanessa Mayo, happy Saturday morning to you and all. And of course, Action Brian checking in here from very cold and snowy Minnesota state. It's the most wonderful time of the year. Merry Christmas, Bacolod. Alex Montesa, Sir Brian, may gabi upod lang sa liwat sa makahang mo nga mga programa sa adlaw sang Sabado, sigurado madiguo naman eh. Pwerte pagit imo ba? Rose Winher Araman, salamat sa likes and sharing. Salamat gid ma'am, sir. Leonila Magaspag, naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Alex Montesa again, patamyaw ko na lang abya naton nga maukod gitag palamati sa programa nyo Guillermo Jemo Clarito sang Barangay 30. Salamat gid. Emma Alcuela Kerlstrom, naga-monitor man sa Sweden. Joyce Lariosa Grabe, salamat gid. Araman si Alma Agravante sa Bater. Martin Aliling, magandang gabi po, watching from Imos, Cavite. Eddie Laus, good evening, Sombrayga. Monitor kami ni Nanay Isabela sa Kingtown, Victorias. Noel Marliwat, naga-monitor man. Mirna David, Action Bright, good evening. Watching here, Barangay Patikwi, Hinigaran. Sir Frank Nabisaga, oy si Tatay Frank. Merry Christmas kay Kagawad Monding Hirona sang Barangay Maaw, Subongman sa imo Action Bright. Salamat gidong Frank, kumusta ka da? Araman si Jerilyn Gonzaga Zarona. Good evening, Sombray. Pamati gid kami di Isabela Tamyaw lang family sa Rona nga pirmi gid nga pamati. Salamat. Melvin Piniafle Fiel Araman, Imbong Jocampo, thank you gid. Jocelyn Arisevita Ulak, good evening man. Sherilyn Oro Javier, thank you gid. Dejen Jonah, third wave na gani ginestoryahan di hadlok gani iban na lugar ga lockdown, wala sila pakiya sa Christmas kag New Year lockdown. Ate ilagi na pilakadlaw problema. Pero kami di sa Belgium wise kay nga sang last week October until November 31 nag-lockdown na kami una kundi open kami tanan sa amon December aside restaurant and bars sa curfew at 12 midnight pero open boundaries kami iban nga lugar. Jojo Villa Esther Araban, good evening, oking buhok mo. Thank you, good sir. Jo Ray Montiliano, salamat. Manjo Arniho, may gabi gid. Teresa Pedrosa, Araman naga-monitor. Ari na mga sabad man nga nagahagwan sa negosyo nila ho. Ba, sa ano ni sila man? Dili sila ga-market sa program ta.
Kabalos la guro gadamo galantaw mo. Busa pagkasabad Action JM, ano ni sila man? Ligo ni pangtamparos isa-isa mga tigulang. Sorry. Kinagaw dito kabasa sa mga mensahe nyo. Kaya ara sila puro tanan, ay nano, ilang buwan. Pabalik, nag-scroll ako at nabasa ang mga post na tulad mo ngayon. Wala akong balak na mamuhunan ng isang sentimo. Bot si inyo da. ZT Alunan, good evening Sir Brian, nag-monitor subong sa Hong Kong. Merry Christmas man. Bambi Serrano, Defensor, nag-monitor at Defensor Family, salamat gid. Jean Oisisor, GMR Siron, Rian Trinidad, Action Bry watching from Lapu-Lapu City, Cebu, salamat gid. Lilia Taton, good evening man dira sa Gardenville. Sige, stay safe lang tanan. Dira lang ka mo ha, hindi ka maghalinda, maplupahuway lang ko kadali. Kag pagbalik ta karon, may mga balita pagid kita, na? La 7:44. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radyo Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kalintangan Responsable at pagbalita Kantayin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay.
Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Action Brian Borden, Action Firing Line. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, managtagtanay 500 pesos subong gabi sa aton siring SAP sa ARB mga ka-aksyon. No? Basi preparado na sa action hands. No? Okay, go ahead action hands. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulan. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay, ari na maka-aksyon. Nakita nyo nga ton sini nga sulod lang diri ginapakita tagid sa inyo. Kag makuha kita diri isa. Sino ay mapalaron action J? Nari sa action J mo, no? Okay, last 7:55 na. Action Firing Line. While naga-dial kita sa talawagan ta manamyaw kita anay. Halin sa kay 2230. Good evening, Subray. Always kami nagapamati si Mo Kisha Isabel. Patrimonyo niya sang sitio Hiniwaan, Barangay Magalion, Kadri Moises Padilla. Salamat gid sa pag-monitor. Ariman si 0983. Good evening, Subray. Tamiyaw ko lang family Binaraw, Kagaringo. Pero may gid ka pa ma-monitor sa imo program. Every night, God bless po. Thank you. Sige. Okay, latulaton tani. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Sige. Please try your call. Isa action hands Last na lang, ano? Halin sa kay 19 or 1853. Good evening, Sumbray. Gamonitor lang kami di sa program mo. Tamyaw ko lang family bin. Okay, nabasa ko na. Alain pagid ni. Binaraw, Kaburog. Mapuli, bata ko halin sa Iloilo. Wala quarantine. Sa Don Salvador, The number you have dialed is either unattended. Okay, mga yo, tamang ngita talot isa, no? Kay naka-off man tong CP niya or ano, basi lobat. Aray isa, dungagan ta. Action J. Sige, kanugo, no? 500 pesos kuntan eh. Good evening, so bright. Miyaw ko lang family Hidukos, Banihit, Abaygar, kag Paurilio. Sa barangay Masinadyahon, Pahanukoy, Baybay. Halin sa family Piamonte. Halin sa kay 229. Okay, not amaton tani, no? Halin sa kay 2582 makaksyon. Mayang gabi, Bri, tamiyaw ko lang family La Rosa. Ang gatamyaw, Elvis, sang mag-anay biaw. Okay, nagaring si Dimatin yan. Paliyog sa bat. Okay. Baw, kadamo, gini sila, gapamati na yan. Aha. Mo kanugon, no? Duwagin may Gapanawag kami. Lantawag yung cellphone nyo, please. O, kanugon. The number you have dialed is Last now one, action unattended. hands. Okay. Taga Barangay Mansilingan da. Basi nakatulog da ni Bla, no? Taga Barangay Mansilingan, Bacolod. Oh.
Hello. Nagahiko. May gabi. May gabi. May gabi. Bogi ko gid ba, no? Sir, pwede ito na kay Ma'am Zinaida Hokson. Ako, Ari. Nay, may gabi na sa imo. Ngayong gabi man. Pahinay-naya gamay radyo tabi, Nay. Kay medyo masakit sa dulonggan. Salamat gid sa pag-monitor. Action radio ginamatian mo? Oo. Obvious man, ano? Kaya nag-echo ganyan, no? Nay, pila edad taga rin, Nay? 52. 52. Taga din kay ganyan, Nay. Address mo, Nay? Taga DJ Gonzaga Village, Mansilingan. Block 10, lot? Lot 4 and 5. Bo, kadamo ba? Duwagin kali niya. Agila Street ni, no? Agila Street, oo. Sige, Nay. Salamat sa pag-monitor. Nagdawag ka 500 pesos sa SAP Diri sa Action Radio. Sige, Congratulations. salamat. Congratulations, Nay, ha? Thank you. Padayon lang sa Thank pagpamati, ma'am. Oo. Thank you, guys. Yes, ma'am. Okay, sige. Salamat, gid, ma'am. Thank you, gid. Thank you. Sige. Okay. Congratulations! Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio, salamat sa pagsagi. Action Radio, Action Firing Line. Amo na matudtod yung naga-monitor kay pag abre pa lang sa cellphone yan naga-batian giyang tingog ko yan, no? Paglawag ko guro mansilingan da at naga-monitor gisla daan dahil nila kutis ang cellphone kasi naka-silent mode balaw, no? Pagbukad yati amo gid. Sige, daghang salamat. May gabi lang kay Rhea May, no? Lipat ko yung pilyedo yan niya. Robles, naga-monitor sa aton sila nga pagpangalagad si Homa Lomina Araman, no? Randy Laustica. Good evening, so Brian, monitor lang kami di sa DSB. Tamiyaw ko lang family Laustica. Kagribatado family Torreno. Salamat, gid. Leo Socamo, naga-monitor man. Thank you, gid. Veronica Santillan Manokan, wala gid tsansa sa SAP Action Bray. Sige lang Sige lang, ma'am, kay mabunutan ginapilagkadlaw. Flor de Liza Barilio, naga-monitor man. Elizabeth Malaka Gamala, naga-monitor man. Godspeed man. And Maybe Araman kay ang ging tagaan sang hazard pay mga tao ni Miss M. Ang lang. Ano ini? Rose Milag, naga-monitor man. JM Asdilio Banaag, naga-monitor man. Salamat, git, no? Okay. Rimias Karasakit Senior. Good evening, Sobray. Mati man kami dia. Rimias Karasakit, Porok nami Dos Sumag, Bacolod City. Tamyaw lang dira si Palay City, Karasakit family. Sige. Salamat gid. Jovi Monares Araman, nagareklamo nga wala ko na madala ang utility sa hazard pay sang DepEd. Okay, diba gid ko ideya sino. Sige, mamangkot-mangkot kita sila. Action Firing Line. Last 8-2 aton sila nga pagpangalagad. Before kita nag-commercial kina, hambal ko sa inyo, may 3 ka hospital diri syudad sa Bacolod nga na tukiban sang IPM Construction and Development Corporation. Amonis lang howler nga garbage diri sa aton sa syudad sa Bacolod nga ginabayran of course ang syudad. May 3 ka mga hospital. Ay ining 3 ka hospital amo ang Riverside Medical Center, ang BAMC, no? Kag ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga nagahaboy sang ila sining hazard waste mga kaksyon didto iya sa Barangay Felisa. Action Firing Line. Sa sanitary landfill gid mismo, no? Mga iniblang mga sirens, mga dextrose, hose, mga PPAs pang iban, surgical face mask. Bukod delikado sini, no? So ang inginhimo diri sang IPM akaksyon suno sa aton sini interview sini nga hapon gin interview ko nang timplano
ang Department of Public Services o DPS head nga si Sir Nelson Cedillo nga ginkuha ang ini nga mga higko kaginbalik sa sining 3 ka mga hospital action heads. Action firing line. Ginbalik nila dito kag sila nagpahaboy liwat kun din paano may mga deposito may vault nis lang ila mo, no? Sunod dire kay Cedillo makaksyon nga ginpatawag na nila ang tagsa ka representante sa sining nga mga hospital kag gin istorya gintagaan sang warning ini kay hindi na dapat masulit pa ini way man sang higko nga hindi delikado. Di ba? Basura, siyempre higko na siya mo. Pero ang ining mga higko nga halin sa hospital nga kaangay sing mention ko bago gid lamang mas delikado ini sila sobra sang sa simple lang nga basura. Action firing line. Suliton ko bamsi ini Bacolod Adventist bala mo Medical Center, Riverside kag ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Kag mention ina mismo ni Sir Cedillo mga kaksyon ang mga hazardos nga ila sinigin panghaboy dira. Action firing line. Ti wala sang penalty anay. Ginwarningan lang sila anay. Kaya ginhambalan nga ti konsulito nila ibalik bang yapon sang IPM sa ila kag sila mabayad sang howling abi or ang paggasto sa driver, ang mga basurero dira, ang gasolina, kag ang arkila sang truck, posible sila mabayad Action firing line. Pero ti ara ni sa agreement mo kag ara ni sa idalom sang sa mga like for example abi sa Department of Environment and Natural Resources o DNR nga dapat mangin siguro ang aton sining hospital abi na gid subong sa panahon sang pandemya. Way kita kabalo kung anong mga virus ang nagadala dira sa sining mga higko nga ini. Action firing line. Pero para makompleto ini mga kaksyon, kag hindi na gid masulit pa, ari ang interview naton early this afternoon kay Sir Cedillo makaksyon, no? Para at least mabatian naton kanang tikang ginhimo sa DPS regarding sini. Basura or waste sa mga hospitals, so 3 gini ka hospital sir sa basurahan sir. Yes, so in fact na-document na mo na sa ITM, no? Yes sir. Actually, ITM na ang engineer sa sanitary landfill ang nakakita, no? Kaya na ginobra nila report, hindi pala nga tapon. Now, isang tubig nga may aragid man. No? May aragid man kada pagkakita na to, hindi po liwat kabing balik sa ila. Okay. Eh, di dito yung pwede mo. Aha. Oo. So, tiway man sila, Juan. Kada, in fact, ang BAMC, naghatag sila sa nila nga ba? Hindi yung kayuhan naman just rin na explain namon. No. Pagpa-explain namon, so, amo man ang Juan, ang Riverside. No? Ang ila gina-explicar na ilang siguro may lapses man sa ilang mga housekeeping personnel. I see. No, kaya ina sila mga outsource na sila mo. Oo. So, ang hinimo nila, pag-review nila sa ilang manual o housekeeping, may mga lapses man sa mga tao. Okay. So, nag-request sila sa agency na ilisan ng mga tao na. Okay. Kay kuha na sir, no? Nagkuha na sila agency sa mga utilities nila or mga janitors nila or janitor? Oo. Okay. So, sa mga tao, nila nga ginagamit nila sa housekeeping. Oo. So, because of that, natabo, so kung natatawag ako meeting mo sa tanan ng mga pollution control officers sa mga nagkalain-lain na hospitals. Hindi lang ang nag-aboy dito ng hospital. Ang tanan-tanan ng hospital diri sa aton, including nga ng Sarot Bacolod, no? Ining diri sa Metro. Ara sila nag-attend. And during the meeting, we agreed na every collection
every scheduled collection sa garbage sa ila. Kinahanglan na ang IPM katagahan nila sa certification na nag-ambal na wala sing upod na hazardous waste dira sa basura nila. Oh yes. In the absence ng certification, hindi magkuha ang IPM ng basura. Kung may makita, no? Ito sa grade also, nga kung may makita paliwa, ibalik sa ilang basura, ang basura, i-charge sa ilang backload. Okay. Meaning ang backload, ilang gastos lang, ikarga ang kwan, ibalik sa ila. Gastos sa tao, gastos sa truck, ilan na nasa tulga sa IPM. Amo ng penalty, abi? Yes. Kwan sila daw, nagkukurmi sila. Okay. Kaya, sa hambal namon, daw amo pa man lang ini nakuhan, natako lang may mga tagsupong sila. Okay. So, per our evaluation and pag-check man namon, daw ito ba nang ilarason, no? Kaya, ang every hospitals, no, nag-generate na siya hazardous waste not less than 100 kilos a day. Wow, grabe, no? Oo, dako na. So, kung matutulog na ginaboy nila dito, kasi hindi kuhan lang, no? Hindi daw nagsala lang, siguro dako ka yung mabulyo mo nakita namon. Okay. Do lapses gid lang to ang nakitaan. Daw kuhan lang, may lang lapses sa ilang tao. Nanaimpon siguro pala. Yes. Kaya ang ginbalik, more or less mga ariman ng between 20 to 25 kilos. Meaning to say, hindi bilog na the whole day nila na hazardous waste ang ginupod dito na ginanhaboy sa ato na disposal area. I see, okay. Sir, magluwas sa Riverside, Bamsi, daw ang Corazon, daw isa man sana may nakitaan dito ka hazardous na. Corazon, Luxel. Gandang kwento, Bamsi, Tatlo gid sila? Kaya amula na silang na-identify namon, no? Kaya ang nagakuha na sa mga hospital actually, isa lang nakatrack mo. Hindi na yan sa nga track, isa lang na, permanente. Okay. So, amula, kung may hara dira, may nakaimpon, ma-identify lang na muna sa level sa ilubag. Yes. Kung may ngalan, kung may ngalan, there's no way na ma-identify namon kay pinaka-hospital mo. Correct. Ang ginlan ko silang track. So, amo na sila may napintuent lang may nakahaboy I mean, sa hazardous waste. Sir, magambal kita hazardous, anong particular ginisir nga nagkalakit-an to, sir? Ang nakita naman dito mga syringes, inang daw injection doon na. Okay. Inang injection na may dako. And then may nakita dito nga inang daw nagmalala bilang blood bags. Nang daw extra siya pero ang unod yakuan. Dugo. Nga daw nagmalala pala. So, muna yan i-consider na hazardous kasi wala palo din na dalhin dugo na. Yes. Kag supposed to be, sir, anong himuon nila sir? Dapat may kaugalingon sila nga disposal garbage, no? Nga dira lang dapat, sir, no? Yes, may aral na sila. Actually, ang mga hospital, before na magkuhan, especially yun ang bandugay na, may mga kuhan na sila, may mga hazardous bolt na sila sa sa hospital. Kaya rin na sila kaya required na sila ng i-narmo. Yes. Sang i-imbi na kinangan may aral sila sila. Otherwise, mangita sila sa third-party contractor. Yes. Maghakot sila. Tagbayran nila. Bayran nila na gastos nila na. Bisan, sir, sa public, sir, sa regional, amuna gyapon, sir? Yes, pero lihat na sila tanan, hindi tayo magbato na saldos mo. Yes, correct, sir. Kaya, kung ano yan, ito isa pa, stipulated nila. Yes. Kung paano sila mag-handle sa hazardous waste, ara na sa ila nga ECC, Environment Compliance Certificate, ara na da.
So, ano sir, why, inang diri sa aton, why tiyo ordinance sir nga kaangay sinerso nga makahatag dayon sang penalty, abi, aside from justification nila, sir? Well, sa akong nga gari, sa provision sa kuwan, agreement sang, lang. Sang 9003, may aragin na dira, may penal clause na dira. Pero, kasi sinabi sa natabo, hindi ka man sinabi dayon pagdalmangin, pinalidad. Kaya, pinakita, taman mo, una beses na daan ang mga hospital, sa mo ni subong sitwasyon ng pandemic. Yes, normal lang sila. Action firing line. Dira lang ko as tama ka-aksyon na. So, congratulations sa DPS nga ginaksyonan nila gilayon ini. Kay wala na gin man to sang may nagapamasura dito action hands mo sa sanitary landfill kay gin ano ni sila gin pauntat kay panahon sang pandemya. Pero ang kululbaan dira ang nagakuha sang ila basura no gikan sa tagsa-tagsa ka mga hospital. Amo nang delikado dira iya no kay ano amo nis lang siyempre higko na nadaan dira higko ano pagid taman pagid ka delikado puli sa balay nila di sila na karon maka-sanitize maisong kagalingon nila ba susko po porte nga igo na isang lawas nila. Action firing line. Sige, last 8:14 Action Radio, Philippine Standard Time, mga ka-aksyon. Mabasa, tanay gamay lang sa aton sini nga mga mensahe diri. Kay ari may nagapinamangkot diri sa aton si James Leo Solitano Pableya. Action Brian, good evening. Mangkot lang kami, may lockdown gidman bala. Plano tani namon magpuli way man lockdown. Ari pagigyan isa si Jucades Bautista si Bibi Jucades Bautista. Good evening Sir Bright, tuod ni Sir ma-close kuno ang borders ang Bacolod December 21. Duway ginadi sa ato na duway na gin palayag na nagligad ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga fake news na nagalagaw da sa social media. Action firing line. Damo abi reporter na gid subong kag media man sa social media man no. So mo na gani advice naton mati kamo sa Action Radio, no? Mati sa Action Radio, basa kamo da sa Facebook sa Action Radio kay para makakuha kamo isang konkreto kag tutuod nga balita di kamo sa gibasa sang inang way gid kamaturan kag kun sino-sino lang da nga mga nagasulat-sulat da mga lulo lockdown nga ini. Action firing line. Wala sang lockdown diri sa Bacolod. Sige, las 8:15. Pagbalik naton karon dugay mga kaksyon, may pinasakaay kaso sa probinsya. Ginpasakaan kaso ang gobernador sa probinsya. Porte ano naman ini, no? Nagligad to may mga abogado dang ginpahalin anay, ginpapahuway, ti subong ginkasuhan ining gobernador. Ano blang nga kaso ini? Kag nga. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang, okay, si Josimar Vitorino. Comment lang, Action Bry, ang hazardous waste na cover na sang Republic Act 6969, not 9003. Okay, check ta niya, no? Kaya gin-mention ni Sir Sedelio to 9003. Victor Tugaf, Action Bry, good evening. Shout out lang kuda sa Tugaf family kag sa Barangay 30 kay Kapitan Pichiere. Salamat, Gid. 6969. Na-check ko na yung Imo Republic Act 6969 ha. Huwag naman lang ko nagputi kay nasa mga Republic Act di kay si Sir Sedelio mismo amo nag-istorya. Si Joe Abuana, please greet lang nanay ko Lodi Abuana, pamati kada gabi. Salamat. Eliezer Likayan Araman, Almira Lima Lazarte, Ulysses Cordero, naga-monitor man, Action Brian, monitor kami 0963 043-7389. Amo ni siyang number nga padalaan sa mga names niya. Sige. Nens Mi Harovilla. Good evening, Sombray. Lihog ko tamyaw sa ilan ni Lalay, Tata, Tingting, Manay, Dayday, dira sa Mayvilla, Maria Sumag, kag sa akon nga fiancé si Daddy Simeon Ronquillo. Daddy Sima. Merry Christmas, Happy New Year. Salamat, gid. James Leo, okay, nabasa ko na kina. Wala lockdown Why man di sang close border sa Bacolod, ha? Di ka maupati na sa mga posting social media na kayong ibanda. Why ginahimuon sa kabuhi, no? Lipay na sila guro yung makapasala sila sa tao.
Araman si Jen or si Sir Leo Socamo, salamat gid. Okay, dire sa dalom. Clint Lirazan, Action Bright, good evening lang sa pamilya Lirazan sa Puente Villa, thank you and God bless. Siga, mapaway-way lang ko balik ko dugay-dugay dra lang kamo. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinagang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan ano nga kaintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo.
Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas. 29. Action firing line. Dire kita may gabilang kay Beverly Hongko, naga-monitor man si Clint Lirazan. Good evening lang da, Familia Lirazan sa Puente Villa. Salamat gid sa pag-monitor mga ka-aksyon. Action firing line. Kag Action Bry, gusto mag-intrada sang SAP niyo, ano number niyo man? Thank you, gid. Sige, pangitaon ko danay kay daw na wasiko diho. Halin sa kay 9048, good evening, Action Bry. Mati kami ni Barangay Prosperidad, Dodong Kasiplinia. Sa San Carlos. Salamat kayo. Halin sa kay 365, Action Bry, good PM. Wait ko landa mga pamilya ko, Pandanon DSB, ang Pineda, Igualan, Paraso, Labaniego, kag tanan mga nagapamati subong sa Action Radio. Sige, las 8:49 con 29. Dire kita sa Pasakay, Kasos, probinsya ho. Action Mar, may gabi. Action Brayo ya mayong gabi. Amon siyang ginmuno ko nagligad nga Huwebes nga balita, no? May kantaran sa medyo pulo-purwisyo man sa tao nga ginaakusahan. Kaya mati kon kaso ang sumuray ato bangon mo ginamo. Yes, hindi correct. mo pwedeng talikdan. Balibaran be. Yes, ang ginhalindan sa kundi may mga opisyal kag empleyado sang gobyerno nga ginpaidalom sa suspension. Mayara gani nga na-terminate gid. Mayara gin saylo, no? Gin saylo sa iban nga departamento. Sa papungko na sang bag-o nga administrasyon. Isip-isip ko Action Bray mga 7 na silak bilog. Damo lang gali, no? Oo, sa 7 sila mga gin-isyohan bala sang show cause order. Abo sila ngon ginapa-explikar sila bangod sang akusasyon against sa ila. Sa 7, 3 gud rin na terminate. Na napahalin gid. Sa 3, 2 di abogado, isa bookbinder. Okay. No? Ining abogado nga na-terminate, Attorney Ernie Magaspag, nag-serve bilang abogado sa sulod sang 19 katuig na dara sa Provincial Legal Office. Attorney Roxin Sumanting, atong na-interview man diri. Si Magaspag na-interview, tama na mo. Yes. Kag ang bookbinder nga amo ni permeng upod ni Attorney Magaspag, si Warlito Butalon. Ang akusasyon, isa lamang sa mga akusasyon sa ila, DTR irregularities, daily time record. Sa ila sa ding sa batang surprise statement nila, lubos nila iniagi na panghiwala. Ay ban pagig nga napiktuhan, ang napanaugan sang suspension Attorney Ariel Quaicong, natapos na 60 days, state na balik. Pero sige pagyapon ang kaso against sa iya. Balik sa iya duty sa PLO, Provincial Legal Office. Ang mga gin-transfer, Provincial Budget Officer Jose Percival Salado Jr. Na-suspend ba ni? Natapos suspension, gin-reinstate balik, pero why na sa Provincial Budget Office, sa iban sa gin-assign na opisina. Mamukal Head Ellen Marie Halandone, why naman isa? Ginsaylo man sa iban. Dumduman ko na, oh. Okay, saylo man sa iban. Dito siya sa EDD, sa Economic Enterprise Development Department. Kag ang ikapito dari si Maria Mina Piliejo, ang anay OIC sang NUCHIP, tawag bla, Negros Occidental Comprehensive Health Program Division. Ini sila tanan, kung pamangkoton mo ang taga-kapitol, loyal, diehard, kag nagpangalagad sa idalom sang Maranyon Administration. So depende na sa pag interpretar sa iba ng sobray. Dili kita kay may si Attorney Ernie Magaspag nagpasa ka Action Bray diri sang appeal una. Bali separado Action Bray nga mga kaso kag separado maning appeal ni. Ang appeal memorandum nga ginatawag didto yan naging pasa sa bahin sang Civil Service Commission. Ang appeal angot sa preventive suspension
nga gin issue sa iya, kag sa termination nga gin issue man sa iya. So may sabat na ring civil service. May aran na bato na gani action bray ni Atty. Magaspag. Kag laban-laban nga nabaton man ni Governor Bong Lacson ang order nga nagapangabay nga dapat magkomento sa siring complaint ni Magaspag action bray. Okay, may sisi ginaya. Correct. Oo. Ginamanduan diri si Magaspag nga dapat pagsumiter sa nagakaigo nga mga documents kag evidences nga ginapangayo sa CSC. Okay. Amo ni sa una sa appeal na sa CSC. Ikaduha, ining formal complaint nga ginpasaka sa Office of the President na gid. Purti ba? Office of the President address kay Presidente Rodrigo Duterte. Ang iba niya, Office of the Ombudsman Visayas, maamura na iya, Office of the President gidya mismo. Kay ang may jurisdiction nga election bray kung may reklamo sa governor is Office of the President. Okay. So muna sa Office of the President. Ang ombudsman na biyara man, nagpasaka man siya sa Office of the Ombudsman, bagod ang ombudsman, amo naman na may jurisdiction against sa ginareklamo nga appointive official. Nga amo na si Provincial Administrator Diaz kag si Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. Purti, no? Away abogado ni mo. Oo. Siya may sobra nagatindog bilang counsel sa kagulingon niya. At the same time, siya man ay ang complainant. So, ang una, sa Office of the President, ang formal complaint ginpasaka against sa kay Governor Bong Lacson. Anong kaso ni? Grave abuse of authority, grave misconduct, gross inexcusable negligence, and other administrative cases as the herein evidence may warrant. Ano ang ginhalinan sini? Ginbasihan. Ang pag-appoint ni Governor Bong Lacson sa kay Provincial Administrator Atty. Diaz bilang chairman sang Bids and Awards Committee akon BAC kag Chief Disbursing Officer bisan pa nga ini ang Provincial Administrator na. Gin-file ang complaint July 27 pag-election bray 2020 ang complaint with urgent motion for immediate preventive suspension. Ano ang ginapatihan rin ni Atty. Magaspag action bray? Kung nga Aryo, ang nabutan din nga based sa rules ng Commission on Audit akon COA, kag supported ini sang Government Procurement Policy Board. Ang baldi Magaspag klaro nga nakasaad nga ang disbursing officer hindi pwede mangin miyembro sang BAC kay violation ani sa rules kag regulation. Okay. So, ba na question niya? So, una pala ni. No, gina-question ang appointment ni Diaz bilang back chair kag disbursing officer. Ikaduwa pagid nga kaso nga gin-file sa Office of the President gyapon against gyapon kay Governor Bong Lacson. Halos pulo barrios man sumray ang kaso. Abuse of authority, misconduct in office, gross negligence, or dereliction of duty. Ari medyo lawig-lawig ang sumray nga istorya ni. Kaya ginalindan sa ni, dumduman ko rin nakakater ko ning balita ni. Mayara sa pila ka mga supplier nga nagreklamo balasan delayed nga payment sa ila. Okay. So una indection bray nga reklamo ginpalapot gali sa 8888 Citizens Complaint Hotline. Nag-uso gina mo. Oo. So halin diri sa 8888 gin-endorse ini ginhatagan sang papel diring DILG province. Pagi sa provincial director. Sadto si ano pa to Atty. Panis pa to tong taliwan. Ang DILG naman nagsumbray manduan ang Governor's Office nga aksyonan, no? Nga aksyonan ini.
Kung mag-governor's office, gintugyan sa provincial legal office. No? Ang provincial legal office nag-assign sang sining kaso kay Attorney Ernie Magaspag na time. Okay. Makomersal election hands. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng AC. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin. Aksyon na Radio Philippine Standard Time las 8:42 temporaryo anay kita nga bulos dere sa pila ka mga minutos nga nabilin na sa pagpakalagad ni Aksyon na Brian na Morden may lang sang hindi mapaiway kag emerhensya no nga dapat hikotaron mga ka-aksyon sa ato sa pagpangalagad labi na ni Aksyon na Brian Morden. Anyway, balikan talang ato sa report mga ka-aksyon may counteran sa sining kaso o conformal complaint nga palabot ni Attorney Ernie Magaspag sa Office of the President mga ka-aksyon no dari kita sabahin sang 888 citizens complaint hotline nga maning una nga palabutan sang reklamo sang pila ka mga supplier
angot sa ginaaligar delayed o kon atrasado nga pagbayad sa ila mga ka-aksyon. So, sa lipot nga sugulanon, si Atty. Magaspag abadisang gin-assign no, bilang attorney for kag prosecuting attorney. So, nagpangusisya siya sang ulihi mga ka-aksyon, may mga recommendations ay nga dapat ang usisaon sang provincial legal office dapat ang provincial administrator. Sang ulihi aksyon Henry kibot na lang ining si Atty. Magaspag atong reklamo why maaktuhan naglipas pa galing 4 ka bulan kuno mo. Kaya so kibot lang sa mga ka-aksyon na butang diyo undersigned was shocked, no? When the complaint was outrightly dismissed sang provincial legal officer. So pinalabang ini sa mga ginbasihan ni Atty. Magaspag sa reklamo nga padangat niya sa Office of the President. Ining senaryo, ining bagay maka-aksyon, ginpadalaan na ni sang kapi ni Atty. Magaspag. Sanday former Congressman Albi Benitez, nga karon nagaserbi bilang provincial consultant, kag si Vice Governor Jeffrey Ferrer. By the way, hambal ni Magaspag nagpadala naman sang reply kung sulat siya ang Presidential Anti-Corruption Commission o kung PACC pagi sa kay Atty. Fortunato Guerrero nga maning Executive Director ang Pizza Series August 10, 2020. Nagasiling mag-aksyon nga there, Mr. Magaspag, greetings of truth and justice. This is to acknowledge receipt of your letter dated July 27, 2020. Please be informed that your concern is now being evaluated by the Commission under PACC reference among nga number to determine the needed appropriate action to address the issue. Kada mo diri sang balantayan mga ka-aksyon, no? Nano diri mga desisyon sang Office of the President kag ang patinas sa bahin sang Civil Service Commission, no? Ang sabahin sa kay Diaz kag kay Nilias hambal ni Atty. Magaspag tinag-file man siya sa bahin sang Office of the Ombudsman nga mo nang may jurisdiction. Pamatian tabi si Atty. Erde Magaspag sa ato sa nga interview. Last week nakabaton ako sang denial sa akong motion for reconsideration sa office ni Governor. So nag-file na ako sang akong memorandum on appeal, no, sa Civil Service Commission. Ginpadala na iting daw kagapon o yesterday ato na dito. Dason ang amon appeal for the preventive suspension, nagpadala na sa akon sulat ang Civil Service Commission. Gina-require na ko itong i-attach ang payment ko sa akon nga appeal for preventive suspension. At the same time, gina-require ang aton nga gobernador na magsabat o kung magkomentar sa among gin-file nga appeal to preventive suspension. So may gin-file pag ikuya nga kaso, no, batok sa aton gobernador before the office of the President. Ang isa ni kaso, ang pag-appoint siya kay Attorney Diaz, kay Brother Reynacon bilang chairman sa Bids and Awards Committee. Kabalo naman kita tanan na si Attorney Diaz amo ang Chief Disbursing Officer sa province. Kaya ikaduwa ko nga kaso gin-file sa aton gobernador atong complaint ko gin-file sa iya opisina nga halin man na sa 888 complaint hotline na sa Office of the President nga gin-endorse ang DILG sa Office of the Governor. Ang gobernador ta nag-endorse sa kay Attorney Alberto Nilias Jr. nga investigaron ina nga kaso. Ang kaso nga gali nag-stem ina sa reklamo sa isa ka supplier nga atrasado katama ang bayran rider sa probinsya. Gin-endorse na ni Attorney Nilias sa akon bilang investigating attorney sa province kag prosecuting attorney. So kung sulatan mo na si Attorney Diaz nga makomentar na siya sa gina reklamo sa supplier pero wala na ginsapak.
So, ginpailan ko na sa kaso before the office of the governor. Ang office of the governor, through Atty. Niglias man, sila man mismo nag-dismiss ang kaso, no? Kasi sila man ganin nagsugo sa ako niya, ibestigaron na nga kaso. So, muna duwa ka kaso ang in-file ko sa atong gobernador sa office of the president. Bali, inasa nga kaso ya si Parar. Si Parar niya kay ang gin-file ko to ya sa office of the governor against kay Atty. Diaz. Ang gin-file ko ya naman sa kay governor sa office of the president against na sa atong gobernador. Grave abuse of authority, dereliction of duty, etc. So lain ni saya is a separate and distinct kaso. Gaso na may jurisdiction sa atong gobernador ng office of the president. Si Atty. Diaz siya tigin pailan tama na kaso sa ombudsman kay ang may jurisdiction sa mga appointive officials ang office of the ombudsman. Ang motong ginbaton niya ng appointment ni Gob bilang back chairman kag at the same time siya ang provincial administrator nga siyang disbursing. So, may conflict ka mo ikaw ang nag-release ang cheque sa probinsya at the same time ikaw nag-chairman sa bids and awards ko dito. Ikaw mo nag-approval kung sino mga supplier sa probinsya natin. May conflict ka, may konflikto. That's why nag-file ko sa kaso. Kag subong, nagsulat na sa ako ng Presidential Anti-Corruption Commission nga nag-take cognizance na sila sa kaso. But sa lingon nga, they will take jurisdiction, no? Pag sila guro ma-investigar sa kaso. Nag-file mo nga kaso against Atty. Niglias sa Office of the Ombudsman tungkol man na isang halin man sa 888 complaint hotline. Kay siya man na iya nag-assign sa akon sa kaso na investigaron ko. Dason, siya man ma-recommend i-dismiss ang kaso nag-file ko against Atty. Diaz. Baka konflikto bala, dereliction of duty. Dapat duty na Atty. Niglias nga investigaron sa Atty. Diaz kaya nga ang atrasadong bayranay sa mga supplier. Kagilan nga sila man documented na by the way tanang yung dokumento ara sa akong complaint. I will furnish you copy of the complaint para at least ma-appreciate ko pala nga dokumentado niya ang amon complaint sa ila. Hindi parehas ang complaint na sa amon nga based on anonymous letter, unsigned DTRs, kag CCTV readings, kag inubasa lang sa isa ka administrative area. Ang ako nga kaso ng file kay sa atong gobernador, dokumentado ini tanan-tanan. Well, to tell you frankly, hindi man ta magpili mag-file ng kaso nga daw palupad bala. Dokumentado ini, no? Kay iya mismo ni ang mga attached na documents bala sa amon complaint ini pag-appoint sa kay Atty. Diaz bilang chairman sang Bids and Awards Committee at the same time chief disbursing officer halin ni sila tanang yung dokumento ang konflikto aragid kag ini based on document. Ang ikaduwa nga kaso ginfile sa gobernador ta iya man ni mismo endorsement, no? Endorsement halin sa DILG pakadto sa iya, pakadto sa atong provincial legal officer, pakadto sa akon. Natural kundi investigaron akon. Karon kay nag-file ako kaso against Diaz kay si Atty. Diaz wala action sa gin issue nga memorandum sa iya nga investigaran tani nga o konsabtod nga atrasado ang pagbayad sa aton mga supplier sa probinsya. Kung ay siya nagsabat sa sulod sa 4 ka bulan, ay siya nagsabat, ano mahimo ta? So nag-file ako sa Office of the Governor. Kabudlay maguro ang gobernador ta mismo, siya nag-endorse ini, kag ang provincial legal officer siya nag-endorse ini sa akon. Kaso sila man mismo ma-dismiss ang kaso. Inuwi documented itanan kay ara sa akon nga complaint attached sa complaint. Action firing line. Si Atty. Ernie Magaspag mga ka-aksyon tinguan gid naton nga pagkuhaan sa reaksyon dari ang mga pag-mention nga persona kon opisyal no buwas Domingo sa Lunes tinguan naton nga magkuhaan mga ka-aksyon. By the way sa ato sa mga ka-aksyon sa mga bago lamang bukas sa ila sa ring radio Tempo Radio anay kita nga nagbulos dari sa ka-aksyon na Brian Morden kay may ara siyang emerhensya gid siya hikutar no sa nabilin nga mga 8 ka minutos na lang sa ato sa nga pagpangalagad nga nag-message pa gani sa ato na nagtalang ka sir hindi nagbulos na ani temporaryo kay daw may importante hindi ito mapaiway no ang emergency nga gin patigayon ginikutar ni Action Brian Morden no sa nabilin naton nga 7 ka minutos by the way nga ato sa ring United Negros Alliance Balakon Yunega mayara sang
bag-o na nga chairman mga ka-aksyon, kahapon gali nag-take off ang bag-o nga chairman sa United Negros Alliance kon Ionega, tinega pamuno sa diti nagtaliwan na to si former governor Alfredo Marañon Jr. Ting bata no nga si third Marañon, si Alfredo Marañon the third. Same magyapon lang ang galan garing the third lang niya. Si Sagay City Mayor Alfredo Marañon the third. Naman sang nagserbi bilang chairman sang Ionega mga ka-aksyon. Porsado gyapon ang Ionega kabanti kadamo man gyapon sang mga miyembro nilang alkalde, vice mayors, councilors dari sa Negros Occidental. Okay. Si Dennis Richard Tibor Roma, thank you. Gabaritor Elnora Castellano. Good evening, idol, always watching live via FB sa Suntal Village. Keep safe. Salamat gid, no? Mga listeners gid sa Action Firing Line. Watching from barangay na to, Suligin, La Castellana, pabati lang kami di. Kasi naman si Attorney Magaspag. Thank you sa news niyo. Okay. Kay Marilyn Abante. Or, yes, Abarte. Isang hampas sa lupa. Amalia mayong gabi, watching dari sa Taiwan. Pa-shout out ko lang. Pamilya ko sa Hedigaran, Sunday Art. Si Hensley Tadifa, kag Ashley Heaven. Tadifa, keep safe. Negros Occidental. Las 8:55. Action Radio Philippine Standard Time diri sa pangpangalagas Action Firing Line Sabado. Oy, sa mga nagapreparar sang ilasan nga pagsimbang gabi naman. Oo. May isa ka lugar ko diri sa Bacolod City. Damo sa mga nagapadala sa reklamo sa aton. Di grabe kuno kalaba sang linyada daho. Sa isa ka masanag nga lugar, parte ko nung linya sa buong gabi. Action Firing Line. Wala man na problema kung ginapatuman lang ang ginatawag nga social distancing, parte kung tama naman ka obvious nga gainikit-ikit ang mga tao, bisan pa nga may face mask maka-action, mabutang na naman sa peligro karon. Ang ato sa ding syudad, Sabado nga daan, sa mga kadamo, sa mga nagalagaw ho, nga mga ka-action ta, sa mga matahom nga dari sa may lagon, di ka man pwede maka lumbayag da kay limitado pa sulod sa mga tao da. Pero dari sa area sa anong kani nga area na da ang Yoyolan Action hen nang area da man ako nung ginadagsa subong da damo ko nga linya to no nga linya laba kuno sang linya ang tao kun hilig gid sa isa ka bagay perte gid no. Tingwaan nila nga makasulod gid laba kuno linya subong to. Action Firing Line. Ati sa bagay way man trabahong kalabanan boss nga adlaw Domingo man. Tingiba na pagkatapos guro da picture mangita pagina sang iban sa ding lalagawan. Basta di ka mo magpagabigid ka may curfew biya. No? 11 PM mag-umpisang curfew dari sa may syudad sang Bacolod. Kuna kuya piyong-piyong ko na subong para nga preparar sa simbang gabi. Dugay. Action Firing Line. Anos bong adlaw, ikapat sa bong adlaw sang simbang gabi until December 24. By the way, may ara sa pila ka mga LGUs, may pila ka mga banwa or syudad na ka-aksyon nga pag-abot sa December 24, bispera sang Pasko, kag pag-abot sang December 31, bisperas naman sang bagong tuig, gin left nila, gin kakas nila anay temporaryo ang curfew hours. Di sa bagay, no? Di mo na punggan ang mga tao kay unabes December 24 hasta na alas 12 sa mga gabing misa simbahan mo. Di mag 11 PM or 11 PM ang curfew maka-action. Di paano man nadakpon curfew kay simbahan sila alas 12, no? Ang La Carlota City gin lift ang curfew December 24 kag December 31. No, sa iban guro nga mga banwa kag syudad base kon na dumduman Manila niya, particularmente dire sa may syudad sang Bacolod or pasi tsendihan naman na sa mga police or sa mga apprehending officers sa mga nagaroving nga basta December 24 gani ang mga tao sa simbang gabi hindi mo na pwede masaway nga curfew kabati sa Rasalenta alas 12 gani
gatapos ang misa. Action firing line. Mag-December 31 naman ti ginakalabanan kabalugtaw na gahulat sang pagpatak sang 1201. Tiban guro bisan di na magpagwa sang executive order o kung ano man nga mando, automatic na no? Tsindihan na nila nga manang adlaw nga ang tao ay gatululog kalabanan kag nagahulat sang Paskwa kag bagong tuig. Action firing line. Las 8:58 na Action Radio Philippine Standard Time. Diri kita magatakop temporaryo, no? Nagbolos kita na sa makadali do kay Action na Brian Morden sa ato sa mga ka-action sa siligid nga mga tinion. Sa kanang Action Brian Morden, Action Firing Line, December 19 nga edisyon. Magasunod na ang Action Night Patrol, last 9:30 karon with Action Eric Magbanwa hasta alas 11 sang gabi. Ako naman, Action Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action